Maayong agaw Western Visayas, inyang inyo abyan kag alagad do na pagdiviso para sa CSC on Air nga magadala sa inyo sang pinangaulihi nga balita kag impormasyon natuhoy sa mga programa kag proyekto sang Civil Service Commission. Kaga sininga bulan sang Hunyo, nagatakop naman ang pag-file sang applications para sa Penology Officer Examination sang Bureau of Jail Management and Penology kag Civil Service Commission. Gani para sa mga empleyado sang gobyerno kag pati na sa mga private individuals nga luyag makakuha sang Penology Officer eligibility. Tutok gid lang kamo diri sa aton programa diri sa CSC on Air bangod aton pagatalakayon ang Penology Officer Examination nga pagahiwato na sa August 12, 2012. So, ano bala ining Penology Officer Examination? Paano bala makakwalify diri kaga ano ang coverage sang eksaminasyon? Para sa mga interesado nga magkuha sang exam sa diin bala mahimo nga mag-file sang application. So, inatanan aton pagkahibaluon karon nga aga. Ang Penology Officer Examination ang ginakonduct sang Civil Service Commission agud maka-establishar sang ginatawag naton nga Register of Eligibles. Kung sa diin, mahimo nga makakuha sang certification kag appointment sa second level rank sa Bureau of Jail Management and Penology kag functionally related agencies ang isa ka individual as long as nga ang nahambitan nga eligible ang makamit sa qualifications kag iban pa nga mga requirements sang nasambit nga mga posisyon. Sa tion nga isa ka individual ang makapasar sa Penology Officer Examination, makakuha ini siya sang ginatawag naton nga Penology Officer Eligibility nga nagakabagay sa second level rank sa Jail Management and Penology kag iban pa nga functionally related services. Pero mayara ini sang exception. Idinirilakip ang mga rangko sa idalom sang Philippine National Police o PNP. So there's a separate examination para sa PNP. Karon nga tuig pagaywaton ang Penology Officer Exam sa August 12 sa bugos nga pungsod. Kaga sa karon padayon naman nga nagabaton sang applications ang Civil Service Commission kag Bureau of Jail Management and Penology para sa Penology Officer Examination. So sa kabugusan, mayara kita sang 8 ka testing centers sa bugos nga pungsod. Kaga diri sa Region 6, isahanon lang gid ang aton nga testing center kag ini ang nahamtang diri sa Iloilo City. So ang aton nga examination centers para sa Penology Officer Exam sa August 12, 2012 amo ang mga masunod. San Fernando City sa La Union, Quezon City, Legazpi City, Cebu City, Zamboanga City, Davao City, Butuan City, kag diri sa Western Visayas, isa lang gid ang ato na testing center para sa Penology Officer Exam kag ini ang pagkahiwaton diri sa syudad sang Iloilo. So amuyad to ang 8 ka examination centers nationwide para sa pagkahiwaton nga Penology Officer Examination sa August 12, 2012. Ano naman bala ang mga admission requirements agud makakwalify sa Penology Officer Examination? So para sa mga interesado nga magkuha sang exam, tandaan nga dapat ninyo ma-meet ang admission requirements. Otherwise, kung hindi ka mo makapasar sa aton nga admission requirements, i-disapprove ang inyong application kag i-forfeit ang admission fee na inyo ginbayaran. Amo ini ang 700 pesos nga examination fee na inyo pagbayaran. So tandaan nga kinahanglan antes kamo mag-apply, please check kung kamo bala ang nakapasar sa aton nga admission requirements para sa Penology Officer Examination. Amo ini ang mga masunod naton nga admission requirements. So first, you must be a Filipino citizen. You must be of good moral character, mentally and physically fit. Kinahanglan man nga you have not been convicted by final judgment
of an offense o na crime involving moral turpitude, or of disgraceful or immoral conduct, dishonesty, examination irregularity, drunkenness, or addiction to drugs. So again, kinahanglan na you must be a Filipino citizen of good moral character. You have to be mentally and physically fit, and kinahanglan nga wala ka man na convict by final judgment of an offense or crime involving moral turpitude, disgraceful or immoral conduct, dishonesty, examination irregularity, drunkenness, or addiction to drugs. Isa man sa mga aton admission requirements, kinahanglan nga you must not have been dishonorably discharged from military service or dismissed for cause from any civilian positions in the government. So, tandaan nyo giti nga. You also, kinahanglan man nga makakumpleto ka sang bachelor's degree, and you must not be less than 21 nor more than 30 years of age at the date or time of filing of application. So again, applicants must be born between June 29, 1981 and June 28, 1991. And finally, you must be at least 5 feet 2 inches in height for female and 5 feet 4 inches in height for male. So mayara kita sang age kag height requirements. So again, liwato naton ang mga masunod ang admission requirements para sa Penology Officer Examination. Must be Filipino citizen of good moral character, mentally and physically fit, wala pa na convict by final judgment of an offense or crime involving moral turpitude, disgraceful or immoral conduct, dishonesty, examination irregularity, drunkenness, or addiction to drugs. Another requirement is you must not have been dishonorably discharged from military service o kung na-dismissed for cause from any civilian positions in the government, must have completed a bachelor's degree, must not be less than 21 nor more than 30 years of age at the date or time of filing of application. So, buot hambalon, ang applicants for the Penology Officer exam must be born between June 29, 1981 and June 28, 1991. And finally, mayara kita sang height requirement na at least 5 feet and 2 inches in height for female and 5 feet and 4 inches in height for male. So, tandaan nga, mayara kita sa mga masunod nga exceptions. Ang admission requirements number 6, 7, and 8, ang completion ng bachelor's degree, age kag height requirement shall be waived for incumbent personnel of the BJMP. So, exempted diri ang incumbent nga empleyado sang BJMP. Maghahatag naman ang nahambitan nga ahensya sang listahan sang BJMP personnel para sa reference sa pagproseso sang application sa Civil Service Commission. Another exemption, admission requirement nato number 7 and 8, amuyad to ang age requirement nga 21 to 30 years of age at the date or time of filing of application, kag height requirement nga 5 feet 2 inches in height for female, kag 5 feet and 4 inches in height for male. Exempted man diri ang incumbent personnel sang Bureau of Corrections, kag subong man ang tanan nga provincial kag sub-provincial jails. So again, ang aton nga height kag age requirements shall be waived for incumbent personnel sang Bureau of Corrections and all provincial and sub-provincial jails. So ang nahambitan nga mga personnel are only required to submit a certification of employment gikan sa ilang authorized agency official. So again, para sa mga katapos sang Bureau of Corrections, provincial kag sub-provincial jails, kinahanglan nga mag-submit sang certification of employment gikan sa authorized agency official agud nga mapamatud-an nga pwede sila ma-exempt sa aton nga admission requirements number 7 and 8 amoy atong height kag age requirement para sa Penology Officer Examination. Kag para naman sa mga miyembro sa mga cultural communities or indigenous groups, paghahatagan man sila sang waiver for height requirement
subject to submission of a certification of membership to a cultural community issued by the National Commission on Indigenous People or the NCIP. So para sa mga miyembro sang cultural communities, agod nga mahatagan kamo sang waiver for height requirement, mag-submit lang sa inyong certification of membership to a cultural community. Ini ang inyong makuha gikan sa National Commission on Indigenous People. Tandaan man nga ang mga aplikante nga mayara sang pending administrative and or criminal case, mayo man sa gihapon nga magkuha sang Penology Officer Examination. Kag kung sila ang makapasar, sila ang paghahatagan sang eligibility. Amo ina ang ato na Penology Officer Eligibility. However, this is without prejudice sa outcome sang ilang pending cases. So, both hambalon, if they are found guilty sa ulihin of grave offenses, their eligibility shall be forfeited base sa penalties nga nakasaad sa desisyon kag pursuant to Section 52A of the Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service. So again, tandaan gid bangod importante ini, especially sa mga aplikante or kung mga interesado nga magkuha sang Penology Officer exam nga mayara sang pending administrative and or criminal case. Mahimuman kamo sa gihapon nga magkuha sang Penology Officer examination kag kung kamo ang makapasar, paghahatagan kamo sang Penology Officer eligibility. Apang sa tion nga you will be found guilty sang grave offenses, iga-forfeit ang inyo nga eligibility base sa penalties stated sa decision kag pursuant sa Section 52A of the Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service. So, tandaan nyo ito na. Now, sa tion nga maka-qualify ang isa ka aplikante sa Penology Officer Examination, kinahanglan naman nga mag-file sa application kaupod ang mga masunod naton nga requirements. So, the following are the application requirements para sa Penology Officer Examination. Una na diri, amo ang fully accomplished application form. Amo ini ang Civil Service Form number 100, revised 2012. Mahimo ninyo ini nga makuha sa CSC Field Office or CSC Regional Office. Kag subo man sa website ng Civil Service Commission, www.csc.gov.ph. So, kinahanglan nga mag-submit kamo sang fully accomplished application form. Amo ini ang Civil Service Form number 100, revised 2012. So, tandaan nga ang spaces for signature of applicant and right thumb mark on the form should be left blank. These shall be accomplished in the presence and upon instruction of the Civil Service Commission processor or authorized administering officer. So again, reminder sa aton nga mga applicants para sa Penology Officer exam, ang spaces for signature of applicant and right thumb mark sa CS Form number 100, revised 2012 should be left blank. Inyo lang ini pagafilapan in the presence ka sang CSC nga processor or authorized administering officer. So tandaan nyo din na. Aside from the fully accomplished application form, kinahanglangan man nga mag-submit kamo sang 4 copies of identical ID pictures with the following specifications. It has to be a Philippine passport size that is 4.5 by 3.5 centimeters or 1.8 by 1.4 inches. Colored with white background, taken within 3 months prior to filing of application. Kag kinahanglan man nga ang inyo ginasubmit nga pictures is printed on good quality photo paper. Nagakadapat man nga ang picture will be in standard close-up shot. So both hambalon from shoulder level up with the head and face occupying at least 80% of the picture and with the name tag positioned at approximately 1 inch
or 2.54 centimeters below the chin.